Ang nagapadayon nga sulundan sang kamatuoran, kag pagbalhin sang pagpangulo sa Senado sang Pilipinas. Hulubaton 1219. Ang matuod nga mga bibig nagapadayon sa gihapon, apang ang dila nga nagabinutig isa lamang kation, ang mga pagbago nga natabo, sining karon lang sa estruktura sang pagpangulo sa Senado sang Pilipinas si Senator Tito Soto na nga nagbulos kay Senator Chis Escudero bilang Senate President, si Senator Migs Subiri nga nagbulos kay Senator Joel Villanueva bilang Majority Floor Leader, kag si Senator Ping Lacson nga nagbulos kay Senator Rodante Marcoleta sa sulod sang Blue Ribbon Committee nagahatag sang isa ka makatalandog nga balaya na gudo si sao ng nagapadayon nga importansya sang hulubaton 1219 ang kumatod nga mga bibig nagapadayon sa gihapon apang ang dila nga nagabinutig isa lamang ka. Tiyon, ini nga hulubaton nagapamatud sang kritikal nga papel sang integridad kag pagkabunayag sa epektibo nga pagdumala, ilabi na gid sa sulod sang sanga sang lehislatura. Sa pag-asumir ni Senator Soto sang mga responsibilidad bilang Senate President, kintugyanan siya sa pagpalambo sang isa ka palibot sang pagkatransparente, accountability, kag wala nagakabago nga pagsunod sa mga prinsipyo sang etika. Ang iya pagpangulo pagahukman paagi sa iya dedikasyon sa kamatuoran, sa iya mga ginapahayag kag sa iya mga ginahimo. Ang hulubaton nagaserbe bilang isa ka, padayon nga pagpahanumdom nga ang matuod kag, nagapadayon nga pagpangulo, ginatukod sa isa ka pundasyon sang pagsalig, nga ginapalambo paagi sa padayon nga integridad kag pagkabunayag. Ang nagligad nga termino ni Senator Escudero bilang Senate President, nagpresentar gid man sang iya, kaugalingon nga mga pagpanghangkat kag mga oportunidad. Sa iya pagpasasang pagpangulo kay Senator Soto, ang iya legasya pagabaloron, sa isa ka bahin paagi sa kasangkaron, nga iya ginasakdag ang mga prinsipyo sang pagkabunayag kag pagkatransparente, sa tiyon sang iya pag-alagad sa katungdanan. Ang hulubaton nagaserbe bilang isa ka, paanda mga pagpahanumdom nga ang bisan, ano nga pagtalikod sa kamatuoran, bisan daw ano pa kapadasig, nagapagamay gid man sang isa ka tindog kag nagaguba sang pagsalig sang publiko. Ang pagbalhin halin kay Senator Villanueva pakadto kay Senator Zubiri bilang Majority Floor Leader, nagadala man sang dako nga mga implikasyon. Ang Majority Floor Leader nagahimo sang isa ka importante, nga papel sa pagporma sang agenda sang lehislatura, kag sa pagsiguro sang mahapos nga pagpanghikot sang Senado. Ang dedikasyon ni Senator Zubiri sa kamatoran kag pagkamatarong, mangin importante sa pagpalambo sang isa ka, nagabinuligay kag mapuslanon. Nga palibot, ang pagbago sa pagpangulo sa sulod sang Blue Ribbon Committee, sa diin si Senator Lacson ang nagbulos kay Senator Marcoleta, talalupang don, gidbangod sang mandato sang komite sa pag-imbestigar sang mga alegasyon sang corruption kag sa pagsiguro sang accountability sa sulod sang gobyerno. Si Senator Lacson, nga bantog sa iya wala nagakabag-o nga dedikasyon sa hustisya kag sa iya, reputasyon sa integridad, yara sa maayo nga posisyon nga, magpangulo sini nga importante, nga komite nga may maligon nga dedikasyon sa pagpahayag sang kamatuoran. Ang hulubaton 1219, nagaserbe bilang isa ka, kamhanan na nga pagpahanumdom nga samtang ang mga talanawon sa politika, mahimo nga magbago kag ang mga dinamiko sang gahom nagabalhin, ang pundasyon sang epektibo kag ginatawd nga pagdumala. Nagapabilin nga isa ka wala nagakabago nga dedikasyon sa kamatuoran. Para sa Senate President kag sa pinuno sang Blue Ribbon Committee, ang ilang mga katungdanan, nagakinahanglan sang isa ka wala nagakompromiso nga pagsunod sa pagkabunayag. Ang nagapadayon na nga kinaiya sang matuod nga mga bibig, nagasiguro nga ang mga desisyon matarong. Ang mga polisiya husto, kag ang pagsalig sang publiko ginatipigan, sa amo nagapaligon sang demokratiko. Nga mga institusyon nga ila ginaalagaran, sa kabaliskaran ng bisan ano nga pagsalig, sa dila nga nagabinutig sa sulod sang amo na nga importante nga mga katungdanan, nagariko hindi lamang sang personal nga pagkadiskredito, kundi pati man sang pagguba sang kredibilidad sang institusyon nga nagapamatuod sang iya umalagi kag sa ulihi nagapatalang nga kinaiya. Magpangamuyo kita amay nga langit nun. Ginabayaw na mo sa imo si Senator Tito Soto, si Senator Migs Zubiri, si Senator Ping Lacson, kag ang tanan nga mga leader sang majority kag minority nga mga partido sa Senado. Tuy-tuy sila, nagapangamuyo kami, nga magpangabudlay sing tingob sa paghiliusa, kag may isa ka ginpaambitan nga dedikasyon sa kamatuoran, suno sa ginasiling sa hulubaton 1219. Ang matuod nga mga bibig nagapadayon sa gihapon, apang ang dila nga nagabinutig isa lamang kation,
Hatagi sila sing kaalamagod mahibaluan kon ano ang husto, kaisog sa paghambal sang kamatuoran, kag pagpaubos sa pagpamati sa isa kag isa. Puligi sila nga isikwayang personal nga mga agenda kag politikal nga mga kinatuhayan, agud nga makaalagad sila sa labing maayo nga interes sang pumuluyo nga Pilipino. Kabay nga ang ila mga pulong manginbunayag, ang ila mga ginahimo mangimatarong, kag ang ila pagpangulo tuytuyan sang integridad. Inspirar sila sa pagpalambos ang isa ka palibot sang pagsalig, kag pagkatransparente, sa diin ang kamatuoran nagapangibabaw kag ang kaayuhan sang tanan. Amo gid permi ang prioridad. Nagapangayo kami sang imo pagpakamaayo sa Senado, agud nga manginisay ni kalugar sang maalam nga laygay, epektibo nga lehislatura, kag wala nagakabago nga dedikasyon sa hustisya. Sa ngalan ni Jesus nagapangamuyo kami. Amen. Like, share, follow, comment.